Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ang disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mapalang ka naman para pati region-wide mga pangalagad kita sa nabilin isa ka oras 17 minutos karon nga adlaw Miyerkules Petsa 2 bulan na kita sang Setyembre Bermans na sa tuig 2020. Suroy-suroy naman kitas ni. San paano? Amo ni nga may pandemic kita nga ginatubang. Problema nga ginatubang. Pero sa makadali kung makabati kita sang amoni nga mga ambahanon isa sa mga Christmas song da madula man kadali problema ta Action JM no makapanumdum ka baw Disyembre damo gid ta kayuhan nga paabuto isip-isip pat ini naman sa kalendaryo may nabilin kita bali 114 dias before Christmas Day.
May nabilin pa kita nga bali 121 dias. Magabulag sa ato ng tuig 2020. Aton i-welcome ang tuig 2021. Subong pa lang sa aton sining nga pagpangalagad kada gabi inyo madumduman kag inyo mapatinan sa inyo kalendaryo ang nabilin nga mga inadlaw para aton silibrahon ang Christmas kag New Year's Day. Sige lang, bisan may problema, bisan kita nag-atubang sang pandemic, hindi gid kita magkalipat sa kay Lord magpangayo bulig. Basi sining Bermans o basi before Christmas, may ara na solusyon kag may ara na ihatag nga bulong si Lord para mabulong ang ining ginaangkon nga virus si COVID-19. Wala sang pinaka masadya kagway na sang pinaka nami regalo sa tion sang Christmas kung madula na ining problema naton si COVID-19. Amo nang importante gid. Amo na lang ipaskuan ni Lord sa ato na. Wala ta pa kayo on sa iya, amo lang na ang Paskway sa aton nga dulao niya na si COVID-19. Para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa Miyerkules naman nato sila nga pagpangalaga sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa ato sila nga news team, ato sila nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sila nga pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sila kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Ato sila matakal durunggan oras sa kagabiyo ng ato sila nga Patrol 2. Ang ato sila nga Crosswind Patrol kay na para galambiyo sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan. Ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Pang Miyerkules nga edisyon. Buylog nato ng puwersa. Aksyon Eden Abuso. Back to back kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang aton nga piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. Ang ato masali kapagbantay sa mga balita nasyonal kag international news center sa Aksyon Radio Bacolod. Miyerkules edisyon, buylog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Updan makita sa atong sining nga mga technical partners sa Studio A Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa atong nga IT expert Action JM by Kim. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok sa Radsang Bago ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din niya ko sa nabilin isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo.
una nga porsyon sa ato siling nga pagpangalaga sa kinandan ginadulong sa inyo sa kaluwansang Santon Plus Herbal Capsule. Nakahibalo balaka mo nga ang Santon Plus Herbal Capsule makabulig ini sa anti-tumor kaga cancer. Makabulig man ang Santon Plus Herbal Capsule sa may mga cyst, goiter, prostate enlargement. Nagabulig man ang Santon Plus Herbal Capsule, magpanubo sa imo sini nga blood pressure, magpanubo sa imo sini nga sugar level, anti-dengue na, makabulig pa normalize sang platelet. Pila lamang Ito ang Aksyon Radyo. ang ini mga porsyon sa ato siling nga pagpangalaga ginadulong Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! kag ini mga porsyon sa ato siling nga pagpangalagad ginadulong man sa inyo sa kaluwansang Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo. manaya-naya subok ang lakas sa aton sining panahon kanami isang butlak sang adlaw o sang bulan sado ka tinlo sang aton kalangitan damo kabituunan ara gid si Haring Bulan. May gabi dira kay Toto Samuel Castillo Armita sa Valladolid nagatutok na siya.
sa aton sini nga pagpangalagad. Kay Nonoy paglumutan da, Noy. Advance Merry Christmas na si mo Prano pa naton i-greet si Nonoy paglumutan. Si William Abogado may gabi gida. Ara siya ga pa urok-urokin sa aton sining palatuntunan. Kay Mary Jane Mendoza da, good evening Kamusta dira si Mama Betty Lau sa Binalbagan? Kamusta ka da ma? Si Manang Becky Lau, Jan Silaw, kumparing Nelbert Adlan. Pare, musta ka da? Relax para layo si COVID Naman naman na pre nga pagantos. Anjo Suplico may kabida. Si paring Nelbert Adlan Lau, ari di subong mo. Para sa subong sa quarantine facilities. Toto John Berg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod. Sa kaihado Aljanda may kabigid. Kay Nini Lau mga pampost sa may share sa Binalbagan may kabigid. Mga empleyado sa Kedan kag sa accounting department, tanan sang Biscom Binalbagan, kapaurok-urok ito sila. Nabiligid si Miss Nora de Mebildo kag si Mr. Levi Frias. Ara ginasa kapaurok-urok. Si Solping may kabigid. Solping Peter Yusay. Pa-check attendance lang Di man kompleto ilagabi kung hindi sila kapaurok-urok. Mapisan ka Chief of Police ang Ibi Magalaw na may good friend Police Captain Wilfredo Binuman Jr. Kag si dara kapulisan may gabigid sa kay Joram Balki dara sa Balkis Etery baw nagapaurok-urok ida siya. Si Mr. Mrs. Pablito Benedicto si katendans lang siya ara siya kapaurok-urok gid. Si Dennis Richard Tiboroma kag si Mr. Mrs. Homer Kahipo and family. Jose Mongcal Torilla si Manong John Bilonyo may gabigid. Kay Annabel Garcia birthday buwas ko ni Yanyan Ligarde birahi sang sityo na Kabtarisay. Ali na kay Annabel Garcia ang birthday greetings. Kativer may gabi. Happy birthday kuno kay Norwilin Very Vergara dara sa barangay Araala, Carlota City. Kativer ang nagatamyaw. Si Jokes Z may kabigid. Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family. Kay paring Manuel Co and family dira sa Silay ara gid siya Si John kag si Madam Pretty Mahilo may kabigid. Dara sa Talisay ara man si Dondi Blancaw Si Maria Garde may kabigid kag kay Ailik Alejandrino. Pa-check attendance lang. Salamat kids, salamat. Iban karon naman. Check ta ka to sila patrol to. Kamusta ta ang paglibot-libot ni Action Eden sa matahong, mabugnaw, masanag nga kalibutan sang Bacolod City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action Eden na boso, line number 2 sa report din. Good evening. Let's sing Merry Christmas. Bongga. Saka danceable. Dance. Pwede ka dance Action Eric ko. Sa dalanon sa syudad sang Bacolod. Bangod amat-amat na nga nagaligwa ang dalan. Bangod nga ti nagbalik naman Action Eric sa alas 10 ang aton sining curfew. Yeah. Ay anyway, sa Action Eric September 2 no. Wala ko kag-greeting mo kagapon. Merry Christmas. Ti una ko sa imong Pasko ako. And advance Happy New Year. Grabe ka, advance. Bagay mo, advance, Happy Valentine's na lang Padala tabwas Para tingog na lang dayon. Yes, good. Action Edin. Alright. Kamu na yung action Eric, dami, no? Kaya ang spirit sang Pasko, nagapangibabaw sa gihapon. Sa pihak na may COVID-19 pandemic, nga ginapangatubang ang bugos nga kalibutan. Pero tidiriya sa Pilipinas, pagtapak gani Setyembre 1 at ipiho na.
Correct. Pasisino na lang ang i-greet sang Merry Christmas. Kag umpisa na ang ginatawag Action Eric nga countdown. Oh, dear man. 214 days na lang Action Eric, no? Yes. Pasko na. Pasko Kag na. tiyak sa aton nga na ano yan nahamutan kung baga birthday sang aton nga only savior Action Eric, no, si Lord Jesus Christ. Buwan na siyang pinakanami kung nga Pasko nga tagya sa aton nga makakas ng pandemic nga COVID-19. Amen to that Action Eric. Amo man ang ginapangamuyo sang tanan bangod nga ti siya sa gihapon wala gid sang imposible. Correct. Bisan na magtulog ta karon kag papugtaw ta buwas kung luyag niya nga wala na sang COVID-19 mahimo ina Action Eric. Basta ara lang sa gihapon Correct. ang pagtuo naton tanan kay di mga pagtilaw lang man ni Action Eric mo kay ari Oo. kita sa kalibutan. Oo. Pero ti dapat tara lang sa gihapon ang positivity man o kung pagka-optimistic naton nga mga Pinoy. Kaya dapat sa kada tuig kuno may mga pagtilaw nga inang pagtilaw kada tuig preparahan mo na kag imo man ang puwasan. correct. Kay it will make you a better person kung Action Eric mo. Parehas na balagin kumpara na nila sa lapis. Kung the more ka nga gina-sharpen, the more ka nga nagataliwis, Action Eric, ang lapis, Yes. nami isulat. Correct. Ay, bongga. Ako namin sa Correct. topic, ano? Yes, Action Eddie. Perfect. Among ginabasta Pasko, Action Ang Eric. idol mo nga si Eduardo de la Paz, hara na. Hara na siya. Nyabot. Ay, ako ga idol siya. Siling niya, hindi idol ya ka. Ako ga idol O siya. siling niya, ang idol ko, timing gid ba? Ay, perfect. Salamat gid sa pagpamati, Sir Eduardo de la Paz. Oh. Kasi iya papa, Action Eric, di ba, no, kumpare, Si Bong de la Paz, kumpare ko. Oh. Correct. So, perfect. Kaya mga mga avid listeners naton, kag without them, Action Eric, wala man ta. Correct. Kag ti Action Eric, nagapasalamat man ko bala sa mga naga-chat bala Oo. sa aton Facebook page, sa aton mismo personal. Nagapasalamat sang presence man sang media. Wala pa Action Eric gina-lift ha ang aton Oo. nga bangko. Kundi na-appreciate bala nila nga kung wala ang media, Action Eric, hindi man pwede nga makapamalay-malay si Mayor mag-explikar sa iya nga executive order. Correct. So, di wala labot sa aton nga mga medical frontliners, mga kapulisan, other law enforcement unit. Yes. Nami man kay may mga naka-appreciate man Action Eric, yung nakikita man bala sang worth sang media kag sang aton sining nga trabaho. So, salamat gid sa tanan. Kag salamat man sa mga nagabash. Ara gid ni Action Eric ang mga nagabash ya. Andiyan mo na ma-please kuno mo. Correct, sa perfect in Action Eric. Kaya ti kanya-kanya man, ila man na sang kinamatarong, nga magpalayag man sang ila sini nga mga hibubunot nga Yan, ginatawag. bayan na sila. Importante Action Eric, obedient na subong, at least somehow ang pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Kay tungod nga sa padayon, lo at law nga pag-update naton, kung makita mo, daga-overtake na ang kadamuon sang COVID-19 patients nga na-record diri sa syudad sang Bacolod sang sa Negros Occidental. Gani. So, mas nangin aware kag vigilante subong mabinantayon ang aton sini nga mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod. Kag kung ano nga mga health protocol sa although nga medyo may kumod-kumod, pero nagapati sila bangod nga wala man sila Action Eric sang may mahimo. Bagay. Kundi protektahan sini ang ilang nga kaugalingon kag para man sa ila sini nga pamilya kay kaangay subong alas 10 na laka na lang gid nga mga private cars Action Eric ang mga nagalinabay kag wala ka na may nakita nga mga nagalakat nga tawo sa igad sang dalan. Yes. Or unlike sang una sang wala pa ning COVID-19 pandemic, ang NGC ang Lacson alive na alive kung amo ni oras kay ti ara sa tanan nga mga entertainment naton inom-inom pamati sa live band kag kung ano pa Action Eric para malingaw lang ang mga tao pero subong bangod sa new normal kag pada ng COVID-19 pandemic may ara man na paminsaran ang aton sini nga mga kaaksyon kung paano man sila malingaw upod ang ilang nga pamilya. Hamalila Action Eric, look at the brighter side na lang kuno mo nga dala sang COVID-19 pandemic subong kay stay at home ang tanan mas damo oras nga upod mo imong pamilya. Yes. Mas nakilala mo kung sinong imo tuod nga mga abyan, bangod nga kung remedyo general ka lang da, malang-alang kaabi sa imo mga finances, may mga palapitan ka nga mga abyan, kag hindi bala magreklamo kung maghatag sang bulig, pagtalikod mo gali, libakon ka. So, dapat Action Eric, napuligay lang ang tanan, kag insendihanay, pero
hindi man mag-abuso. Hindi man mag-abusar. Kaya di kinahanglan tang isa kag isa subong action Eric mo, I believe that. Especially ang aton sininga pamilya. So paminsaron gid ang welfare sa aton pamilya kag ang aton man sa aton man mismo kagalingon. Action Eric sa mga nagapamangkot gali kay ang HQP naton extended naman instead of the September 3 kun buwas nga adlaw ang effectivity sini. Una gin pangabay ni Cap Lady Gles Gonzales nga iidog o kung paisol, ti nag-grant gid action Eric sang aton nga mayor, no? Ti magamit ini siya ang HQ pass September 6 tubtob September 19. Bangod nga we understand may kabudlayan man from the barangay sa pagpanagtag ni action Eric, ti wala pa naman kompleto. Kadamo pa sang nagapamangkot. Nga nagakahangawa wala kagina nga paano sila kagwa kay wala nakalambot silang HQP. So sa subong sinilang gin nga gabi nagpagwa naman sang another memorandum nga tigin-extend ang effectivity naman sang HQ pass September 6 tubtob September 19. So buwas mga may kinahanglan pa, may mga hilikoton pa, wala danay na ang HQ pass, no? Kay damo pa sang kulang action Eric. May iban pa nga dalagko nga barangay nga wala pa makompleto pagpanagtagman sang aton sini nga mga home quarantine passes. Pero pag abot sina kabay pa kay di halin pa man ligad nga mga inadlaw nga istoryahanay sa mga do's and don'ts, rules and regulations sang HQ pass kabay pa nga nahangpan man sang aton sini nga mga kaaksyon sa mga kauturan para paglambot na gani sa checkpoints wala na sang lalisay kay para avoid kumaga stress action Eric, no? Hindi lang siya kagalingon man kundi sa mga nag-ara man nga nahamtang sa aton nga mga checkpoints wala na lang lalisay, maghinang panay na lang tanan para tayo yun lang kag hindi pa mag-cause sa ginatawag na traffic action Eric. Kay subong notice naton halin kay ina the usual action Eric pagka alas 5 gani pagka off sang trabaho magpinauli ang tanan nagdinaguso pa kay limited daan subong ang mga makasakay sa jeep kinakulang pang iban nga jeep kay iban wala na gana magbiyahe mga nga hindi sila katabo sang ilang nga boundary. Pero ang iban human consideration man nga bisan gamay lang ang ila sini nga mapuli sa ila pamilya para may sakyan na lang ang iban nga tawo nagabiyahin lang sila action Eric, no? Pero amo gina pasalamatan taman sa tanan akong ano man din ka man nabilong nga sektor gamay man o kundako may contribution kita tanan action Eric sa nagapadayon nga away sa sining COVID-19. Sa subong action Eric, ka-cute lang kay ang aton lang ng mga ido sa dalan. Amo na lang makita naton nga nagalagaw-lagaw, nagalinagsanay, nagadugsing. Hindi mo man sila masaway kag malista nga nagalapas sa curfew. Kag hindi mo ni mabutang nga wala sila nagasuksok sang face mask. Pero especially ni sa mga action Eric, mga dalan bala usually kay may mga establishments nga ila mga basura sagwa sa establishments or buildings kinabutang makitaan nga ni isang ido ay amot na lang yun kasadya man kung aga mo kung kaagahon action Eric kay makatry man kita duty kaagahon patrol mo ati daga colorful man ang dalan ginabit-bit pa to nga kagina amot maga party gurong mga ido guro amo na ginagamit nila pero pasalamat man again action Eric sa aton nga mga street cleaners bala nga may ara man may mga naga-graveyard shift may ara man sang mga kaagahon or temprano pa wala pa nagabugtaw ang iba nagabutlak ang adlaw nagapaninlo na kag naga-maintain gid sang katinlo sa palibot sang syudad sang Bacolod. So action Eric sa aton ginhamtangan naglabay na kita diri sa New Government Center wala na action Eric sang mga de pasahero nga salakyan, wala na sa mga private cars nga linabay action Eric. Sanag na lang gid sa palibot kay syempre mga street lights kag kung maglakat-lakat ka makahuna-huna kag makapaminsar kag action Eric no sa mga kakatabo subong sa mga kinanlan mo o kung mga dapat mo pasalamatan nga bisan pa paano action Eric tuloy lang gid sa gihapon ang buhay. Merry Christmas. Ho ho ho. Salamat kid action Eric. Yes, kid action Eric. Para sa aton nga balik report karon bantayan na lang action Eric ang detalye sa duha man ka bypass operation nga ginkasasakan mga operatiba
from the PIDEA kag RDEU Action Eric. Observation report sang patrol Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Night Patrol! Ayos, salamat kinaksyon natin na boss. So there you have it, live report sa ato sining nga patrol, 2 crosswind patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Di daw tulutaw, hay gyapon. Let me remind sa ato sining matagpalamati, ang curfew nagsugod na alas 10 sang gabi hasta alas 4 sang kagahon. Instead sang 8 p.m. Start ni September 1, ang curfew nagsugod na alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sa hapon. Ang liquor ban partially lifted. Pero hindi kagyapon kainom sa mga bar, sa mga restaurant. Pwede ka bakal ilim nun, tapos balay mo lang inom. Hindi ka pwede makainom sa igadalan. Hindi ka pwede kainom sa mga tiyanggi, sa mga bar, sa mga restaurant. Bawal ang inom. Kung ara ka sa pampubliko na lugar. Ang home quarantine pass suppose i-impose tani inibuas September 3 galing tungod sa mga kasablagan nga hindi mapaiway ay mga barangay pagid nga wala makatapos-tapos bala panagtag sang HQP considering nga diri sa Bacolod damo barangay nga sa pagkadalag ko sa pagpanagtag mo sang HQP, hindi mo na tanan-tanan matapos sa isa lang kaadlaw, abi nyo. Gamba lang ka mga kadugay sang HQP magalabot. Kina isa-isa ka na kadto. Katuan ka mo sa bala nyo na, katagaan ka mo sang HQP. That's why diri sa Bacolod may mga barangay nga why matapos-tapos sila panagtag. So amotong ayo ni Councilor ABC President Gonzales sa kay Mayor Bingin, grant pa ni Mayor, nga instead September 3 ang implementation sang HQP ginhimo na September 6 Domingo ina ngadlaw, okay? So may tsansa pa, may ligwa pa. Ang wala matagaan dira sang inyo barangay official sang HQP, relax ka mo para hindi mag-collapse. Ulatan nyo na inyo HQP kay tagaan gid ka mo dira sang aton barangay. Kung hindi ka mo matagaan, basi nalipatan ka mo da o nalaktawan ka mo, kadto na lang ka mo sa concern nyo nga barangay. Kag magpariser, ngaway ka mo kabaton sa inyo silinga HQP. Okay? Amo nang pinakasimple da. May iban pa nga mga kauturan na ito nga nagabaso sa mga barangay official ba? Maninig ka mo ka nagahulat lang ka mo ya. Kurang kabudlay sa pagpanagtag sa HQP, panagtag sa inyo yung siningasap. Ay, sabi nyo, apos lang. Ako sa bagay, kung isip-isipon tayo, hindi na gano'y obligasyon sa barangay mo. Dibla? Galing ka tiyan mo na siling ko, sa subong ka tsempo, sa subong ka problema, hindi na tayo mag-isip, obra ta, binuligay na lang kita sa kutob masarangan ta. Hindi na kamuhala ka pang kutso-kutso da, pang libaks parehas nyo, pang libaks sa mga barangay opisyal nyo. Kung problema sa barangay, inyo na yung barangay opisyal ang inyo nga basulon. Huwag ka mo anay nag-lantaw sa sitwasyon bla. Kasi na ng iban nga, wala mo na ginobrang mga barangay kagawa. Wala mo nag-obra si Kapitan na munda. Ang katunton nyo. Halos na makalatumbas ang katuyo kakakapoy ang inyong mga barangay opisyal. Tapos sa likod pa sinatanan. Kutsukutsuho nyo pa, buyayawo nyo pa. So karon nga gabi sa kuto, wala maabutan sang HQP. Hindi ka mo magkabalaka. Kay before September 6, matagaan na ka muna.
tanan-tanan. Kung hindi kayo magamatagaan at pilakbilog, kadto ka mo sa barangay nyo, kag magreklamo. Kung HQP mo lang yung problema, huwag yun na problema. Pero kung kwarta, kasi mag-iso si kapitan sa gagawad. Masilis ka dapat tadi kwarta. Pero kung HQP, ara. Okay? So, relax ha. Relax mga pumunuyo. Naging paisol ang implementation sa HQP. Instead, buwan September 3, September 6 na sa Domingo ng adlaw. Okay? So, relax ha. Relax. Para hindi mag-collapse. Sandig ka lang sa Caltech para nga hindi ka maglitik. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Maninoy kag si Maninay Chari Salvacion check attendance lang wa. Sino na mangguba sa Robilio taxi baw ga paurok-urok man. Si Julio Xavier, si Roland Policarpio, James Vivanco, Jobert Cardinal, Marcelo de la Cruz, Henry Caspe, asahin sa Santa Clara, mga kinani ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, para sila ka paurok-urok wa. Alin na kay Greg Perdigin ang panamyaw. Sakay Nonoy kag Cherry Duario and Kids. May gabigid ha. Sakay Cherry kag Nonoy Duario and Kids ang maaga pa urok-urok sila. Mga gwardya sa Palawan, no ka pamati masaton. Ginatamya ka mo dira ni Dapoy. Alam ko nga pagpurok-urok ha. Dira sa may sambag bala sa Pahanukoy. May gabi dira kay Bibi, Dada, Gigi, kag Lablab. Kay Manong Mario, kagay Manang Linda Berdifrado, and the family, ara sila. Kapaurok-urok sila. Sa Florenceville, sila ni Marjorie Bolontati and family. Sa kay, Christopher Redfield, kay Ninyo, may gabi gida. Kaya Attorney Nocas involved, Attorney Rodi Sandigan and family, may gabi dira sa imo sa may Villa-Villeta sa Barangay Istipanea. Bao ka paurok-urok dira. Si Attorney Nocas involved, Attorney Rodi Sandigan. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:18 na. Ang observation report ni Action Edna Boso, ginadulong sa Kaluan sa
Tumarka, adlaw-adlaw, DTM Capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! May kabidira sa kay Sermon Lopez. Kapaurok-urok si Sermon Lopez. Oh. Hindi man kompleto ang gabi ni Sermon Lopez kung hindi man siya makapaurok-urok. Ba dumahuya man taba. Kami ako dara si Mr. and Mrs. Andy Ortega, Jasper Makauling sa Handumanan, halin kay Joy Makauling ang Panamyaw. Ayos! Sige. Ratsada rito sa mga report na agsato sa mga correspondent. Naka-standby sa line number 3. Live report gikan sa Makati City. Police report ni Action Roger Guti. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari si Action Roger Guti. Line number 3 sa report. Jer, good evening. Jer, please come in, Jer. Yes! Aksyon na good evening sa aton mga aksyon sa sinigay gabi. Amo na iyang tirada. Nag-rhyme. Ha? May na ito nag-rhyme. Oo, amo na itong kuhan. Importante nga gabato. Importante nga bisan paano, kag bisan ano pa, negative. Ayo di purma. Amo na yung tirada to. Importante ito nga negative ta. Oo, gani, sisiling sa kapon nga kumpare ito yung isa diyo. Oo. Na bragay kagawad man niya, pre. Nga salig lang, think positive ko yate siya nga mag-positive pero hindi, tapat kitas na. Na. Think negative. Negative na. Naman itong tirada. Di ko di, negative gid, no? Na kaluyaan gid ni Kuan. Kaluyaan gid ni Lord. Oo, bulo ko naman ati, malapit kita iya sa aton nga mahal nga makaako kay man ti ara ka na ng aton mandira nga pagsalin kag salamat kay nag-negative. Gani, amo na itong importante sa tanan. Yes, correct, correct. Ara ka man kabulig sa mga parehas mo, ti natural at sunere, kabilo ko naman ti lantaw mo may mga lantaw mo tayo mga example sinamo kag encourage man sa aton sa sinaman nga pamagi bala. Ay nga lantaw ti ginangati ang nagpanubli ito sa langit at sunere kung basahon ang Biblia kasi nga sang wala ako niya sang nauhaw ako gipainom niyo ako sang wala ako subay ko mayuan niyo ko sang gutom pakaon niyo ko sang nagmasakit ko gibisitahan niyo ko kasi nga presyo ko ikatuan niyo ko siling nga silisang niya sa taon niya siya san una tabo sa imuman Ginoo siling niya sang ginimo niyo na sa inyo isikatao ginimo niyo na sa ako na amo nang pinaka mabakod aksyonerik kid nga isa pa may ara man mga example mga sa palibot naton na naka-encourage man sa aton sa pag do the same now just like yours dumahuya man tama Ayo di purma. para na yun matik na ikaw pa hindi yan mo na wala ginahimo man sa panukoy ang ginahimo man sa imo mga upod especially sa akon gani kung maglakat ko na makulot makapauli ko medyo may mabulubit-bit man ta tirada damo pa bit-bit mo Ayo di purma. Kita mo kakaluoy simoy ko nalik hindi makadtos bakulod mo at yung kasi makaluluoy man ay diyo ang mga konti mo yun hindi kayo mabalangan ang mga kaluluoy ka Sabi sino ba na maluoy biyari ko din mo
Tuod, no? Sige lang, mo ginang life. Ay, tiyak sa lirik. That's life. Actually, kama na aton actually is ang kaluoy mabot kina sa aton. Oo. Ang kaluoy sa masiban. Bilang aton nga kayo, aton pagkitao ni kayo masiban. Nan. Amo na nga sa pag-negative ko, damo malakangkon sang kalinong kagkataway sa ila sini nga paminsaron. Gani. Kay baw ako nalibawa abi nga nagpositive ako. Sus kadamo man sang may makulbaan. Hindi sila yung madisgrasya sa COVID, madisgrasya sa kulba. Gani man. Oo, tungod kasi nakasalamuha ko sila daan. Oo. Oo, ato Pasalamat, ginang ginutangan ko. Sila nga, kaw yung muya kayo milit kapag ipautang tapat ka. Ayo di purma. Kulbaan mo pa ko yung muya. Sadya taton. Ligot na kaya nag-negative ako, di lang ko magbayad. Hindi sa... Ano siguro nugay ka Roger, bayad. Ikaw total, salbar ka na. Napatasan na lang niya. Gani. Sa bagay, hindi naman yung kaya magbayad. Siya kaya nga ulam ko siya sa kalibotan mo, tindagan ko 500. Oo. Kasunod semana lang ako ng 500. Lingko sa iya, gintiktaw ko, hindi lang pagtagay 500. Total may utang naman sa ako 500. May utang mo siya mo 500. Kung pwes na ta. Buti man ang imo nga diskarte ba? Oh, galing ko paulam ka, kumplitoon mo, kung hindi, may utang ka pa sila. Tuod, no? Ang utang ka tutudong mo na lang. Pero importante ka bayad, ah. Sige, niya. Wala? Oo, nga lang sa Derek, ah. Ang importante ka bayad. Sa mga balita ta sa Derek, diretso na sa kanibog, kulukadlaw. Pero, actually, nalingaw-lingaw, tagaw-lingon, may positive lumak si Derek na duwao. Dala sa Cadiz? Oo, gina-confirm na natin kay Dr. Maria Victor Ibanez, kaya ako lumbawa natin, close contact na sila. Sang patient number 56. Ang patient number 56, yung mga maghilot, wala naghilot sa LTO staff, wala na positive man. Ah, okay. Nga 20 na yung kamilog, again pang swab. Oo. Kaya na sa ngaga, nakahatag pa sa aton to text message ba sa palapit na kay Dr. Kaya masako-sako sa kunong siya, hindi pag siya na tumatipon mag-interview kay Ina. Kaya mo sa kaso, kapangampo man, kaya man ka budlay generic, kasako mag-itoon sa aton sila nga assistant official, direksyon lang sa Cadiz. Makapoy man mo. So, siling ko, Dok, ano lang yung mga available ka time karon kaya matawag ko interview, kaya kung kadugay na isang swab test ang mga 20 nga taga Barangay Burgos o kada Barangay Kaduaan. Na close contact ang patient number 56 na confirm na positive nga mong naghilot sa tong LTO staff nga nagpositive man. Okay. Nag-connect pero nag-text sa ato niya di pa may kompleto kaya sa 20 sila 12 pa lang ang nagkabot siya pero ang 12 nga ini negative na tanan. So sila nga may 8 pa sila nga kaya tungod na binisang one time big time nga mass testing bala nga gipatigay sa probinsya. Oo. So napektuhan ang mga results ng swab test. Okay. Muna rason ang sunereka. Pati silingkot ko na mo, Dok, 8 na lang ang nabilin sa 20. Kaya ito mo ba nila tulat natin kaya kung hara na kuno, dira na siya matagman siya statement kung kumplito na gid. Okay. Ikaroon lang at ako no, nagwa ang results ang duha positive. Uy. Oo, kag puro talang taga-barangay Kaduaan ni ang 29 anyos nga lalaki. Oo. Na close contact sang case number 56. Hindi siya patient number 65 na ni siya. Okay. So, amo na ang iya sininga status. Kaya na lang din nag-abot ang iya sininga result gin swab test sila. Oo. Sa tong pinalikdan nga pizza 26. Pizza 26 pa to kay nalamagwa ang resulto. Okay. September 2 sa mga dapat ani 2 to 3 days 3 to 5 days lang ni. Oo. Pero tinadugay-dugay yan kasi kay doktora nga na-delay tungod sang one time big time nga mass testing. Oo. So, subong transfer na ni siya sa Ibi Magaluna, ginabatsyag sini sa sini nga
nga ubo pero daw initially daw non-productive, hindi magiging niya sila nga daw sige-sige bala. Oo. Padalagsama lang, no? May ara man siya ng self-medication, wala siya naka-agi pa konsulta, Bik. So, ang report nga tungod sang ilas ni pagka-confirm daw kadamo pa kadako kalubraon sinisang hamon diri nga city health office tungod sini kay may mga close contact pag ini sila mo ining mga nagpositive pag ibla. Di may contact tracing sa mong ginahimo da. Contact tracing gigari gid sa nabutal sa Facebook page sa Bilis ka disugyon kadisnon nga sa pinakadalom nga ang contact tracing is going on. Okay. So, ini siya confirm nga patient number 65 una ta number 64 and 65 ang nauna tanatag sa inyo nga detalye is number 65, no? Pero parehas na close contact sa number 56 atong babae nga manughilot nga naghilot sa LTO nga nag-positive man LTO personnel. Okay. Ang isa ni 60 ang patient ang case number 64 57 years old na ini. Kag sa Japon residente man sa barangay Kaduaan. Amo man Japon nga istorya, linsang pizza 26 may swab test matapos nga sa tong August 19 nag-positive ini number 56 kag nag-contact tracing sila temoning na locate sila kaya pagkatapos yung swab test. So, damo pag gini-actionary kamaliganing nga daw ko ang COVID daw, kwan siya daw networking nga mga si bayaw ang bayaw ko nag-positive close contact siya ako ang akon nga kabataan way katrabaho kay way nagipatrabaho way pa-report ang karinderya ang akon din nga restaurant game lockdown hindi na pwede ka operate so ang sa balay dito sa Ributon ubos man tanan lockdown kag hindi makatrabaho mo na bla daw ang isaya ka ang isabi nga ma-positive. So, ang iya nga ma-apikton, pero tikidako katama daw ang radius yung actioneric sa iya sila nga iya sila pagpanglahig, pero tikilapad katama. Amuning budlay katama kung mag-positive sa COVID-19 isa ka persona. Kaya damo gid ang madalahig, especially ang pamilya gid. Ang pamilya gid especially. So, muna nga sundon gid ang protocol dapat, no? So, totally 65 cases na pero may 19 karon nga active kaya nga recover mga 45 naman actioneric diri sa may siyudad sang Cadiz. Ate mo na ang parte sa update sa COVID-19 samtang sa mga police report. Action Eric may ginpatigayon sila mga hapon sa isa ka bypass operation na makatapo sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz sa sining bypass operation gidakop ang isa ka 38 anyos nga ginakabig yara na sa target list sang Cadiz City PNP especially sa Station Drug Enforcement Unit. Ang ginakop diri mga kaina mga alas 2 utak na sining mga hapon gigilala kay Don de Canciller y Siles alias Don Torco, 38 anyos sa edad, residente ini sang West Proper, sa West Proper Barangay Zone 1, dari sa may dalang Kabahog. Dira mismo gipatagay ang bypass operation, kag natigayon nga makuha ang 8 tanan ka plastic sachet nga mayunod sa ginapatihan nga Cebu. So, witnessan magkaina sa mga barangay official po sa kay Kagawan Botsok Jaime, kagokon Kapitan Botsok Jaime, kagagawan Gina Britanya. Of course, po man na makatapos sa media, kagang representative malinman sa Fiscal Service sa Department of Justice. So, gindala siya, kagin-detain siya, tapos nga una nga gindala sa Cadiz City Emergency Clinic para sa iya sining medical check-up. And then, karon detained na. Yan pa inalog naman sa crime laboratory na kuha nga 8 ka sa Cebu kag posible buwas sa aga buwas na daw pag-apailan siya sang kaso sa sining paglubag sa Republic Act 9165 ang pagbaligya sang illegal drugs nga mo ang Section 5 kag damo paginayon nga mga section pa kasi may kuwang illegal drug, may paraphernalias, may ara nga
drug use mismo nga nakuha, daw kanamo gid sa kaso Oo. nga pag-aatubangon aksyon, Erika. Sus. So far, medyo matulutaway man kagaparay nga galambiyong ang makatapos sa kapulisan sa palibot sa siyudad sa Cadiz. Agor nga bantayan man ang palibot bala kag hindi Japon dula aksyon, Erika, nagabayular sang curfew sa mga health minimum standard protocol sa COVID ang paggamit sa face mask kag dapat magsakay ka sa mga public transportation, labi na sa amon tricycle ang halos sa public transport. So kinanglan mayaragid nga face shield, pero kanamo Japon sang nagabayular. May mga establishmento di sa amon yang no face shield, no face mask, no face shield, hindi kaya kasulod. May mga ara silang establishment, hindi lang yan sa mga public transport kasi ilaman na yung prerogative, ilaman na yung discretion, dira ko lang mo nang ilang mayugin gani kasi mas mayugin mo yung official doon maglumudlay kasi protection man na sa aton tanan-tanan. That's why nga sa'yo nagbakal ko sa akon man nga official action, Erika. Importante. So far, si Kapitan Madiling Diaz ka pamati sa aton subong? gani man, ti kabalo kita pamatigil si Kapitan. Oo. Abot lang kung tipon-tipunal na ikan, abot lang yung pambakulon ka ba? Ayo di Purma. Aras Kapitan Madiling Diaz, si Parita Jonathan Diaz ka pamati sa aton subong. Gani. Oo, na. Suyagin si... Sino? Si Kwan ba? Si Uniforma. Si Kulasi. Ha? Si Kulasi, suyagin siya. Gani. Sili ko, tipon-tipon lang ni Kap kay tugal na magdamo-damo na. Oo. Si para Jonathan Muda Diaz Blas, si Sir Jonathan Diaz sila ka pamati man. Para Jonathan? Kagawad, Jonathan Diaz Jr. Ara sa? Alam mo, kaya si Toto Julie na ibasang ko. Mumadak kay para William Prias kay para George kay Bob Jane, nakasubog mandira sa tunda mga temporabate, Blas Punta Title, labi na sa Alvarez family, kay Pastor Rex. Oo. Kag subog man, inatamyaw tara si Amigo Nonoy Manggubat kaya nag-kumate kita to na. Si Fiscal Baido, no? Raman? Si Fiscal Baido. Always ginaya. Pero na nagkapawati poro-poro kinaya sa Action Net Patrol. So, wala kong touch lang ni Mrs. na, no? Enjoy kina sa direct sa aton nga kung si Ma'am Linilin Maido ba, nga mo nga parang provision officer, sulat sa Cadiz. Yabi mo, Roger, ikaw gibalang BP Roger, ikaw gibalang ginapamatian sa Action Radio, kag Jackson Eric. Saling niya sa ako ba na akong gabi. Magluwas sa Bisaya pagpamati ko na dlaw. Kaya very informative ko no, pagkagabi ko no, lingaw gid siya. Sa Fiscal. Wala kita na. Sila ni Kap Madiling Diaz, tapos ka na COVID, isa ka dump truck, ano yata kasi mo Ayaw ka po. Sabagay, sa plano magkuligat ko na naman ako, di ma-convertin ko, lahat maling nagabaton ka lang nagabaton, okay man na mo. Ang kay So, maigid ko maka-give ka, para daw give and take mo ang di kayo daw tik-tik na guwat ni. Ayo di Purma. Ang kay Kapitan Madiling Diaz sa Barangay 18, ti recovered cases, 25 active cases, 0, death 0. Zero. 0. Recovered. Recovered ti 25 25. Active cases 0. Recovered tanan. Oo, ang death 0. 2 boarding houses under quarantine. Sinindi sa ako, no? Director Dulao. Basta may ang mga boarding house. 2 boarding houses under quarantine. Dua ka boarding house. Contacts pending 9 and 6 swab result last mass testing. At congratulations okay. Tingala ko paglabay ko kina abre na kay. Abre na bukas ng barangay 18 kasi batangan na ni Kapitan Baral ang yada nga Minrod. Subong abre na. Okay, ate thanks God, no? Ayo kaya, mayroon, no? Ay, isa na gabay magkot galibla sa nga aton nga status, isa nga aton, mandi nga
Kalanaan. Oo. Ikuha na tulaton nyo lang kay magpawayway tanay Oo. Pawayway tanay, temporary close tanay Daw na tulat tatang timing. Kaya daw medyo makonbelo ka daw ka nabo pa sa nagkapulbaan. Gani. Kaya ang ako nga nabayaw, diri na nagkaon pag announce ito nga na positive sa black. Ngayon, i-plastarta na ipa-disinfectanan rin ba gusto ma-open man kita. Oo, tapos COVID, open na yun Oo, para nga ma-plastarta na yung sunirektanan. Ako, para sa kabata para matisig kakidlaw na kulo sila kansi, kanpata, sa hangalapitan, kalanaan. Oo. Tulata lang. Sabi nga ko sa mga report, balita kag mga informasyon gikan direksyon sang Cadiz, norte man sa probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon, sa aksyon Roger Gutim sa report. Sa Bacolod, aksyon, radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Ayos, salamat kina si Roger Gotib, there you have it, live report gikan sa Baynor na Negros. Ato sa nagkati sa PNP Correction ang police report na si Roger Gotib. Ginadurong sa inyo sa kalawan sang Mighty Judy Pamplona, Irene Segovia, kay Sharon Junela. Ang panamyaw din kay Binencio Jr. Castillo Ricardo. Castellano Ricardo. Ayos! Ginatamyaw taman dira sang happy listening lang sa pamilya Silonga sa Barangay Kabug. Alin kay Ray G. Javier nga naga paurok-urok man. Pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Ayos! Alin sa report ni Aksyon na Roger Gotib sa Luwantang report ni Aksyon. Percival Bilamor ato siningan Central Negros Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Percival Villamor. Line number 3 sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, subungan sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Natigayon aton nga labot na interview ang bag-o nga hipi sang Moises Padilla sa Police Captain Randy Babor, ang bag-o nga tungko nga Chief of Police. Kag nga interview naton sa regarding sa pagtungko giniya sa shooting incident nga nag-transpire kagabi alas 8 ang takna sang kagabi Setyembre 1, 2020 dito sa may Barangay City Moises Padilla, Aksyon na Eric. So ang shooting incident timbre sang isaman ka opisyal sang barangay nga si Ednardo Villar nga pumuluyo man sa mga nambit naton nga lugar nga may shooting incident. So nagkadto dito ang aton pulis kaging konfirmar ang mga hitabo kag dito nakita nila ang biktima nga may higo na sang armas luthang. Ang biktima dire kilala sa kay Rony Bartolo Haro, 28 anyos, soltero kag isa ka liburer Aksyon Eric kag pumuluyo sang sitio Lublob, Barangay Magayon, Kadri, Moises Padilla, Negros Occidental.
So ini siya bali maigo ini siya sa likod sa paglutang sang wala nakilalaan nga persona aksyon Eric. So na-interview naton si Police Captain Babor sang Chief of Police sang Moises Padilla. Pamatian naton ang interview sang Action Radio sa bag-o nga hipi sa Moises Padilla. Report yung actually sang concerned citizen dito sa area sa may barangay Magalyon Country, mga alas 8 kagabi. So, pag-receive naman sa information, so din respond tayo natin sa 20 personnel. Upod man ang rescue sa banwasan Mrs. Padilla. So, pag-upod nila dito sa area, so mananapan nila dito ng atong biktima na nagtigda na kag may pilas tugas sa pag-front. So, ang biktima na to si Ronnie Bartolo Iharo, 28 anyos, kag taga-dirahman sa lugar mismo. So, anong basta na sir na tiruan niya? Bali, according sa iyang asawa, naglakas na ini sila upod ang mangkot sang iyang asawa na minor. So, pagkatutan ini sila sa may ilang ulingan. Magabigin ng ulingan sila dito sa ulunan sa ilang binistaran. So, while on the way, lagi nga sa may madulong nga porsyon, makodo yung banggaan ko na sila kag yung nagtiruhan siya. So, ito sa biktima sa dinapisa. Baling niyang ito sa likod nga porsyon sa niyang gawas. So, according sa kanya, ang medical condition niya, conscious pa man sa kanya. Kaya ito galing talaga katulad medical treatment. So mo ato ang tingog sang aton bagong pagpungko sang hipi sang Moises Padilla Police Captain Babor. So kapadayon ang pursuit operation sang aton kapulisan sa nahitabo nga shooting incident kagabi alas 8 sang gabi aksyon Eric. Amo ni ang nakuha naton nga balita mayong gabilang sa kay Kapitan Chadperia kag Kagawad Jufred Sapanta kag kay Engineer Joseph Embultorio sang siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon sa Central Negros, Aksyon Percival Bilimor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayos, salamat kinaksyon Percival Binamor sa Central Negros. Ang report na si Percival Binamor ginadulong naman sa inyo sa kalawan sang Santon Plus. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ay, pato! Mabalik ang inyo siring palatutunan ng Action Light Patrol when we come back. Balik ang report ni Aksyon. Edi na boso, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Patrol! Ayos! Balik diri sa ato sila panglagan mga bidira sa kay Nonoy Lare. Kay Nonoy Gimapang da. Kay Yen Lu. Ano na nga paurok-urok ka. Bawa di mo ubos na no. Parami na sila. Balik ata si Aksyon Eden Buso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon natin, please come back. Action Eric, naglambot sa 612,000 ang nakuha nga suspected Shabu sa duha ka separado nga virus operation nga ginpatigan man sa aton nga mga otoridad. Una diri naglambot sa 340,000 pesos nga balor sa gina-suspect sa Shabu ang nakuha sa isa ka high value individual sa virus operation nga ginpatigan sa Philippine Drug Enforcement Agency na 5 sang hapon sa September 2 sa 8 Barangay Mandalagan Syudad sang Bacolod. Ang subject ng operasyon ang ginkilala kay Alexander Cordova, ligalang edad, kag residente sa nasambit nga lugar. Pagsuno kay PDEA Agent Bamboo, gulubanta duha ka semana nga gin-surveillance ni Action Eric si Cordova. Kag natalana nga ila i-verify kung yara ini sa watch list. Dugang pa na Agent Bamboo, madamo sa nagakadto nga call center agent sa balay ni Cordova, kag gin-aligar nga nagabakal sang illegal nga droga. Pahayag sa otoridad sa tiyak nga may quarantine status ang syudad sang Bacolod, madamo sila sang na-monitor nga transaksyon sang illegal nga droga. Na-recover man ang 272,000 pesos nga balor sa ginasuspect sa Shabu sa isa naman ka persona sa virus operation nga ginpatigayan sang Regional Drug Enforcement Unit sa Camellia Subdivision, Barangay Bata, syudad sang Bacolod. Last 4 sinilang nga hapon. Ang nadagpan ang ginagila kay Erwin Agsam, ligalang edad, kag residente man siyang nasambit nga lugar. Nakuha kay Agsam ang siyam tanan ka elongated plastic sachets kag 13 ka big hit sealed transparent plastic sachets siyang tanan ginasuspetsyon Shabu kag iban pang drug paraphernalias. Nakuha man kay Agsam ang kalibre 38 nga armas luthang kag 5 ka mga bala sini. Sa inisyal nga pagpangusisa, nagbato sa operatiba si Agsam rason nga naluthangan ini sa tiil kag gilayon gindalang sa ospital agud man ipabulong. Naibulaan si Agsam ang mayara sang warrant of arrest sa kaso ng murder. Balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Agoso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio. Good night, ka.
Salamat gid Action Eddie Naboso. There you have it. Ang kabukusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Miyerkules nga edisyon, balik ini buwas Huwebes, same time, same station. Ato sila nga mga patrol na unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action Roger Gutiv, Action Percival Binamor, of course Action Eddie Naboso, Action Papang Nixon Tama at mga piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action and Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pazon, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back Security Guard Campaner, IT Expert Action J. Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kala sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang inyong lakad ang kurban Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.